Ang pagtawag sang Ginoo sa aton magaliwat sang banas sang aton kabuhi. Bisan tod hindi ini mahapos nga dalan apan amo ini ang pinakamanami nga aton pagalakam. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usi sa pag-review o kon pagtuon sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo kon hiligaynon nga version sang aton weekly Sabbath School lesson. Ako, si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson na host. Kagari ang akong duwag ka mga guest, atong mga resource persons, nga perminan ninyo nakita sa sila diri. Ang akong unang ipakilala sa inyo mga kauturan. Wala sang iban, si Ma'am Emeline Joy Alyusa Maglana, originally halin sa South Cotabato. Siya mga kauturan, isa na ka aton professors diri sa aton nga eskwelahan sa CPSC. Kadamo sang iya mga departments, among others, mga kauturan, nga iya ginahandle siya ang sa communications, public relations, kag sa research, kag may iban pa nga mga minor o kon mga major nga mga palangakuan diri mga kauturan. Isa siya, lapit na lang siya matapos mga kauturan sa iyang doctoral program. Kag son, naton siya pagkatawgon, Dr. Maglana. Ma'am, mayang adlaw sa iyo. Mayang adlaw, Pastor, kag mayong adlaw sa aton mga taga-Palamati. Arin naman kami karon, we hope we can share insights no, from the story of Moses or sa iya nga kinabuhi. And we are excited to share kag kabay pa magtuon kita tanan mga kauturan sa aton leksyon kay ini makapadasig sa aton. Yes, knowing the background, knowing the story, knowing the experiences of Moses, mga kauturan, kanami, Ma'am Joy, nga experience. Ang ikaduan akong pakarala sa inyo, siya ang aton nga associate pastor diri sa aton simbahan sa CPAC, kag siya man ang in charge ang aton nga spiritual welfare sa aton mga estudyante sa high school, both junior and high school and senior department, si Sir John Deloyd Coro. Sir, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. May adlaw man, Ma'am Joy. Kaya sa aton man mga abian, kaya mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sinisang aton programa diri sa ang pagtuon subong kita malibayon nga magatuon naman kita liwat sing manami nga leksyon subong semana mayong adlaw. Yes, and that's correct. Okay, ari na kita mga kauturan sa leksyon 2 ang aton bag-o nga leksyon sa sining third quarter of 2025. Ang tigulo mga kauturan sa aton nga pagtuon sa sining nga trimestre amo ang libro sang Exodus. We will explore aton mga kauturan tungkaron ang mga kaundan sang libro nga Exodus. Karon ang aton title is The Burning Boss, mga kauturan sa leksyon 2 para sa Hulyo 5 to Hulyo 12. Aton idako anay ang aton mga ulo. Sa sinigation Ginoo, kami nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Karon Ginoo, kabay pa. Ngamon ma-appreciate, amon gid ma-ed sang gamay ang experience ni Moses sa pagtawag sa iya dito sa nagadaba-daba nga sampinit. Salamat gid nga ikaw nagsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon mga mayon si Sir John Deloyd pagbasa sa aton teksto. Mabiyan ang aton nga sansar nga teksto makita sa Exodus Kapitulo 3
mga bersikulo 7 kaga 8 naghambal diri. Niyan nagsiling ang Ginoo, nakita ko ang kapipitan sang akon katawuhan nga yara sa Ehipto. Kag nabatian ko ang ila pagtuaw bangod sa ila mga agalon sa pangabudlay. Nahibaluan ko ang ilang mga kasubo. Kag nagapanaog ako sa pagluwas sa ila gikan sa kamot sang mga Ehiptohanon kag sa pagpagguwa sa ila gikan sining duta sa pagpataklad sa ila sa isa ka dutang maayo kag malapad sa duta nga nagailig sing gatas kag dugos sa duog sang mga Kanaanhon, sa mga Hitanon, sang mga Amornon, sang mga Periznon, sang mga Hivanon, kag sang mga Hibosnon. Amen. And that's it. Nabatian na sa Ginoo mga kauturan ang pangakroy sa mga iyang katawan dito sa kaulipnan sa Ehipto. Ma'am Joy, kag Sir Jandy, ang kabuhi ni Moses was divided into 3 parts. Equally divided 40, 40, 40. Ang last week, ang first lesson natin, we studied about the first 40 years of Moses dito sa Ehipto. Okay? Ang istorya, ang record ng silingan si Moses stayed with his mother for 12 years. Kaya yun, ginuli na siya sakay sa prinsesa. Kag halin sa to, dito na gid siya nagdako, na educate, and then until nga nagpalagyo siya. Tungod kay nakapatay siya sa ito. Now, ang aton lesson 2 is the second 40 years of Moses dira sa Midian. Yes, Ma'am Joy, ano pagid ang aton nga kinapaabot sa sininga simana? Interesting, Pastor, no? Kaya ini nga part sa kinabuhi ni Moses. Dito na siya sa sa Midian. Wilderness. Yes. Gatrabaho siya. It was not an easy life na siguro sininga panahon. Yeah. Kaya before that, syempre easy life siya. Ara siya. He was a prince. Yeah. Ara siya sa palace. So everything siguro nga iya nga gusto, ara pwede. Pero dere, makita naton nga gintawag siya sa Ginoo in a place pagid nga inabalang daw katingalahan kay syempre paglingi niya, uy may may gasiga and things like that. Didto gid siya gintawag. Tapos that 40 years pagid nga he was asked to lead the people of God. So interesting, Pastor, interesting gini iya nga kinabuhi sini nga panahon. Yeah. Kaga total chef gid na Ma'am Joy kay ti luxury dito sa Egypt because he was a prince and then he was reserved to be the next pharaoh. Kay men ang iya nga nag-adapt sa iya amo ang entitled sa next throne. Galing iti babae siya. So ang heir, ang iya nga bata, ti si Moses. Even though adopted, yet considered as the son of the prince, of the princess. Na garon sa Midian. Nakasunod-sunod sa mga kanding kay mga Karnero. Mga karnero. Yes, Sir Jandy. Yes, Pastor, no, mga abyan. Luig ko magbalik diri sa aton nga teksto, no? Nga atong teksto nag-remind sa aton nga ang Ginoo nakita niya ang oppression kag ang grabe ilang pagpangayo sang bulig sa mga Israelano dira sa Ginoo. Nabatian ini sang Ginoo. Sa mga kauturan, sa aton mga pagsulay, sa aton mga kabalaka, ang Ginoo hindi bulag. Gani, gintawag yan ni si Moses dito sa Midian. He called Moses to be the leader nga amo ang magpagwa sa mga Israelhanon dito sa Ehipto. Mga kauturan, gusto ko lang i-share. Maghambal kita gali nga pagpanawag sang Ginoo, amo na siya ang direction. God's call is God's direction. God's plan or God's leading sa aton nga mga kabuhi. Maybe mga kauturan, may ara sing special task na gusto ihatag ang Ginoo sa aton. Si Moses, Ma'am Joyce, dyan, wala gid naglaom niya nga kanami siyang life. Dayon malagyo lang magali siya, total change. Pero God has a plan. Amo na kay nang sa opening statement ko nga kon ang Ginoo manawag ya, maliwat kid ang direction sa aton kabuhi. So Ma'am Joyce,
Sunday morning boss. Ang punto diri nga within that 40 years the life of Moses was a little bit easy compared sa sa dito busy na siya dito sa to lead out kay mga friends na sila, they have to be they have to learn more about the tactics of defending the kingdom. Pero diriya easy life a little bit. And then diri pagalin niya nasulat ang libro sang Job kag sang Genesis sa Bidyan. Yes, Ma'am Joy. Yeah. Makita naton pastor nga ang class bala kung i-compare mo karon ang iya nga pag teach sa kay Moses hindi dito sa Egypt. Hindi. Oo, lain ang environment niya, lain ang pagtudlo sa Ginoo sa iya nga gina-ready ayhan siya to lead his people dito sa Egypt. He was being ready to lead also the Egyptians. Pero imagine diri ara siya sa wilderness. Ara igi siya sa in nature, amidst nature amo na ang daw classroom sang Ginoo para sa kay Moses, and Moses dapat matuto ka diri. And sure enough no, he learned, I'm sure he learned humility, he learned he learned patience. Imagine with the sheep it was not an easy life siguro para sa iya. Hindi daw ka busy sa iya dito sa Egypt, pero diri lain naman pastor kay kung nag-shift imo life siguro at the beginning kami mingaw diri. Oo, mingaw diri tapos maano ko diri, but it was a time for him to kumbaga to smell the flowers, ng mga amo sina ba aton like siya nagsiling sina dara kag nakita dara sang Ginoo nga I will teach you, I am teaching you Moses, gina-ready ta lang ka for the great work to come. So iba ang pag-instruct sa Ginoo or iba ang environment sang klase or sang class sang Ginoo. Yes, Sir Jendeloid. Job and Genesis, ang mga punto diri nga na gin-instruct ginihatag sang Ginoo kay Moses kag Moses wrote them. Yes, Pastor, no, kanami manggali kung ara ka sa lugar nga malinong no. You're a family man, you're a shepherd, tapos nakahimo ka pa sa pagsulat sang one of the famous books sang Biblia, ang Genesis kag Job. Sila nga mga libro, mga kauturan, mga abyan, damo sa mga doktrina galing nga ani guys. Damo sa mga fundamental teachings sang Biblia. Aton makita diri mga kauturan about sa great controversy. Grabe no, sa Genesis kag sa labi na sa Job mga kauturan ara gid ang great controversy. Of course, sa Genesis, ara ang creation, sa fall, ang flood, about the patriarchs, kag most importantly, mga kauturan, aton makita ang mensahe may tungod sa plan of salvation. Luwas nga nasulat ni Moses at the time, kay towards the end of his 40 years in the wilderness. Ramo na ang pagtawag sa Ginoo siya, pinagito sa burning bush. Ang sampinit nga nagadaba-daba. Okay. God introduced himself. Natingala si Moses mo. Okay. Siling ni Moses, siling sang Ginoo, Moses, take off your sandal. Because the ground the place is holy. And then, ang siling niya, I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Ano nga mga punto? Pastor, ang gi-introduce gid sa Ginoo sa iya iya nga kaugalingon ba, because of course si Moses nga siguro sa ila conversation ba sino man nga tawag sa akon, but he was saying I am the Lord, pero gusto ipadumdum sa Ginoo nga Moses, you will be leading out my people. So ginapadumdum sa Ginoo ba nga ako ang I am the God of your fathers. So from Abraham, from Isaac, from Jacob. So ginapakilala gid sa Ginoo sa kay Moses kung sino gid siya, kay along the way sa ilang nga conversation bala isiling ko sino ang nagsugo sa akon. Kung mamangkot sila kay syempre he had to introduce himself mo, ako ang ginsugo sa Ginoo nga mag-lead sa inyo kung magbalik na siya didto, pero sino ka? Pero at the beginning nagsiling gid ang Ginoo nga I am. Pag isiling nga I am that I am. So ginapakilala gid sa Ginoo nga Moses ako gini ang ginapatihan nga Ginoo sa imong mga forefathers. So kay importante na pastor kay nadula man gud ni sa mind sa mga Israelites. 'Di ba?
ang 40 years nila nga dito sa wilderness, it was also a time for them to learn or relearn na man ganito kung ano ang ways nga gusto sa Ginoo nga ila nga tahason. Nadula na sa ila. And with Moses siguro kay syempre nagtubo siya sa palasyo. So the Lord wanted Moses to remember nga, hey, ako ni subong ang nagatudlo sa imo, hindi ang mga tutor mo dito sa dito sa palasyo, ako na ni. Sergeant, imo gining mga kung sa Cebuano pagkinahanglan na niyagi kasi ni. Moses introduced ang nag-appear sa iya, the angel of the Lord appeared to Moses. But later on, the Lord himself. So ang Ginoo angel man bala. Kaya mo nang ginkuan sang Exodus 3 verse 4. Pastor, no namin diri ang nag-appear kay Moses, angel of the Lord. Pero both singron sini nga daw ginambal dira nga angel, it's not hindi na siya ang seraphim or cherubim. It was Jesus himself. So even before it was the God the Son nga wala pa naging Jesus. So it was Jesus actually who appeared to Moses. So magambal kita mga kautoran nga angel of the Lord, meaning sina it refers to a divine person. So it refers to God the Son, Jesus. Yeah, kag depende man sa context. Depende man sa context. Kaya may sa panahon ni Abraham, angel of the Lord man to, pero isa sa to sila was ni Gabriel, okay? Nati si Jesus mismo. Kaya ang angel diri sa Hebrew is malak. It either human or divine in appearance. Siniya, hindi iya human ang nag-appear, kundi an angel. Sa kay Abraham niya, human to, in a form of human person. Pero iniya, angel gidya yung divine, and that's it. Yes. Ma'am Joy, ano pag mo na talupanggan? Well, kay nagpakita lang diri Pastor ba nga, in this lesson nga, magsiling ta angel of the Lord, it's not necessarily nga angel gid ba lang na ginapakita diri nga it could be God himself. Kay in the next verse diri no nga katong pagtawag na dito sa bush, and the Lord himself. So amo na nga intindihon taman kag ang aton lesson nagpresent man diri sang several texts sa Bible nga there are instances nga magsiling ang Bible the angel of the Lord, pero it's a divine being gid ang nagapakita. So in this case gani it was God himself or the pero Mama Sargit, agawon ko ni Mama, kundi sa later nga experience, later on experience ni Moses dito sa Mount Sinai. Tisiling ni Moses ang nagbaton siya sang Ten Commandments, you as your face. Tisiling siya Ginoo, kung ipakita ko mapatay ka Moses. That's why God himself, but in a form of an angel. Okay, kung ang God gid mismo mag-appear sa iya, hindi gid siya kakita. So that's why gingamit ang angel, but that angel was God himself or Jesus himself. And then tisiling ni Moses Ginoo, Moses, go to Pharaoh. Ang akong di punto, Ma'am Joy and Sir John D, ang word nga rescue. Okay, ang iyang mga tao wala naging mahimo to yan. They were crying, release oppression, kag sa mga pagpigos, sa mga kung sa kuan ba gani groaning, nag-antos, ano na sa Ilonggo, nag-agulo, hindi na katindog unless somebody will raise them up. Di amo na ang word nga rescue. Moses, go and rescue my people. Ang word, my people. Okay. Yeah, Sir Chan. Kanami ni nga anong tawag sa niya sa English ang my the pronoun ba ni siya? Possessive. Ang kanami sa ni mga kautoron sa bala sa aton na personal connection ba, mayara sing personal attachment ang Ginoo sa iyang mga katawan. Sa aton, ako ni asawa, ako ni bata, ako ni tatay. Sumabat sa gangid naton nga, for example, bala mga kautoran, may ara sang isa ka dako nga tao nga ara sa posisyon, tapos ginhambalan ni kita nga, uy, ako ni siya kilala, ako ni siya estudyante. Kanami sang feeling mga kautoran, amo ni ang gimpakita sang Ginoo sa iyang mga katawan. These are my people. So Moses, go and
let them go out from Egypt. So, makadto kita sa aton panahon ginalagas kita. Makadto kita sa the name of the Lord and then later on excuses, mga pagpamalibad ni Moses. Okay. Urgently, namangkot si Moses. Nga, ano ang ngalan mo? Kung sino ka? Of course, Moses knew about God as Yahweh. But he wanted some more. He wanted a little bit more profound ng explanation kung sino gid siya. Yes. Yes, Pastor, amo ni ang pagpakilala sang kinamangkot actually si Moses. Amo ni siya ang second excuse niya. Nga ang first nga excuse, who am I? Ikaduha, who are you? Sino ka bala? Ginoo. Nabalaan niya Pastor, nila Pastor, ang pangalan sang Ginoo Yahweh, pero wala nila naintindihan gid ang deeper meaning. Deeper meaning sini. So, ang sabat sang Ginoo, I am who I am. Sa Hebrew pa mga kautoran, Ihije, Asher, Ihije. Ini mga kautoran nagapakita ang Ginoo, eternal siya. Eternal God siya mga kautoran. Nagapakita nga siya transcendent God. So mga kautoran, magambal kita nga transcendent, ang Ginoo, pwede siya kagwa sa aton universo. Ang mga natabag natin nga transcendent. Pero kung maghambal kita nga immanent God, ang Ginoo man pwede makasulod sa aton nga universe, maka-intervene siya sa aton nga mga aktibidades sa aton kabuhi. Unlike sa mga deist, mga kauturan, nagapati sila nga gintuga sila sa Ginoo, pero ginbiyaan sila after kag wala na ang Ginoo naga-intervene sa ilang kabuhi. Kita mga kauturan, mga theist kita, nagapati kita nga ang Ginoo nagtuga sa aton, apan ang Dios niya na nagabulig man sa aton. Hindi magbiya sa aton. Hindi magbiya sa aton. Yes, Ma'am Joy. Yeah, nakita ko man selection, Pastor, nga, when God introduced Himself, He was telling, oy Moses, ako ang creator, ako ang muli, ako ang gamhanan. Pero at the same time, kaya nagsiling siya mo nga, save my people, my people. So, when He introduced Himself, ako nga klase nga Ginoo, kung magtawag lang kamo sa akon, masave ka mo. So, He's a God nga, inabalang, when you call me, I will give you salvation. So, amo nang ginapakita man sa Ginoo ba, nga Moses, ako ni, and save my people. Kay arin ako, I want to save you. So, it's also something nga, sa Joel mga nagsiling dira no nga, everyone who calls on the name of the Lord will be saved. So, amo nang gina-introduce sa Ginoo na kay Moses, ako na ni, and I will save you. Madamo sa ngalan sa Ginoo, Yahweh, and then Elohim and El Shaddai. Pero comparing, Ma'am Joy, Elohim and Yahweh, ang Elohim is representing God as the most powerful. Siya. Supreme God siya. Creator siya. Pero kung magsilang kita Yahweh, there is something personal. The may covenant, may relationship. It is somewhat a father and a son. But when you say Elohim, it has not much relationship. He is there up. Layo gid siya. Because powerful gid siya. Ang ginsiling sang Ginoo, I am. That I am. It's about Elohim. And then, nag-mention ka, Sir John D. kay nasang transcendent and imminent. When we say another point sa imminent is that I am not just a joking God. Yeah. Ang magsalita imminent, inang sigurado gid siya. Like the imminent coming of Christ. The second coming. Sigurado gid nga maabot ng Ginoo. Yeah, amo man na. So Moses tell them that I am an imminent God, I am Yahweh. That will really fulfill what I am telling you. So, hindi man nga pahugo ni mo si Paraon, pero just tell them nga, I am a God who really fulfill what is my word. And that's the point. Excuses. Manjo, sigaw na ako. Damo teleksyon makuha dari Pastor, pero kung lantaw naton si Moses gidya pagsiling sa Ginoo nga sige. Ako Ginoo. Pero ang nga ako gid, who am I? Sino man ko? Nga arin man gani ko sa wilderness. Nang considered siya sina nga vagabond mo kay gatago na siya sa mga Egyptians. Tapos 4 excuses gini diri no, 4 no. And then wala hindi man malupigan ang Ginoo kay siling niya, oh Moses. And then
nagsiling pag si Moses, sino ang nagsugo sa ako? Tige, introduce naman ang Ginoo. Sino ang Ginoo? So, may rason naman ang Ginoo. So, wala, hindi siya kalusot, hilahaw. Hindi siya kalusot. So, amo ni Pastor ba nga, when God calls us, may excuses man ta. Yes. The Lord has always a reason for nga ikaw gid ang gintawag. Nga si Moses gid ang tawag of all people. Kung ano-ano na lang din sila niya, pitla man ko. Or mga amo sina. So, damo na siya excuses. So, amo ning kung kita gani tawgon, when we realize that God calls us, whatever excuses we have, hindi kita kalusot. Kaya nagsiling Ginoo, ikaw na gani akong ginatawag. Amo na ginasiling sa mga batanon, kay pinuwi ko ni mabatian, God calls the unqualified because He qualifies the call. And that's the point. So, hindi man ang Ginoo magtawag isang qualified kid kay base ay sobra pa ko sa imo. So, na-feel ni Moses ang iyang qualification nga hindi gid siya kay nalagyugan ni siya. And then he realized kay sa tunga panahon man Joyce ang dito sa ito pagpataya sa mga sang Egyptian nagapati gid siya na-realize na niya nga he is trying to bring his people out. Pero ang iya Ginoo na nga pinagi sa iyang kinahanglan madalaya ang military style. Military style. Kaya I am trained military man already. So I have now the authority and the quality to bring out my people out of Egypt. Pero nagsala si Moses. Sir. Gani, Pastor, no? May ara ko din nakita nga katapusan pag niya nga excuse kita ni or nga tawag nga final plea hambal niya sa Ginoo. Oh my Lord, please send someone else. Iba na lang. Lakat na kay ang imo utod magasugat sa imo magbulig sa imo didto. Okay. Last, circumcision. Ang isa di bala Ma'am Joy nga patyon siya sa Ginoo. How come? Nga ginsugo sa Ginoo along the way wala pa sa kabot sa ito. Patyon na sa siling Lord nga patyon ko. Ano si Richard di balik ko sa ito. Daw ka twist niya sa story ba daw? Daw ka irony Suli isang story yan. Nagbaton na si Moses, ang sugot. In-accept niya na ang call, naglakat na siya. Tapos suddenly may ara sing story din mga kauturan nga gusto patyon sa Ginoo. Tungod din isang circumcision nga issue. Kaya tungod nga ang isa sa mga bata niya kay duha man nga bata wala pa na circumcise. Ang gusto sang Ginoo nga dapat ma-circumcise gid. Ang leksyon diri mga kauturan nga aton makuha nga never fail to do what we know is right. So doing what is right, not doing what is right is sin actually mga kauturan. Yun, Joy. Ako nakita diri Pastor ba nga kung may gina-require ang Ginoo, himo agid. It's not a joke nga kung kabalo ka nga requirement gina siya tapos hindi mo himuon. Imagine sa kay Moses God was about to kill him. Patyon gid siya. So it's a warning for man sa aton Pastor ba. Although karong daw gasalig man ta kay wala ta kakita mo sang parehas sang una nga if you disobey patyon dayon. It was a learning thing for them also. Subong man, ari na gining istorya sa Bible, nga kung ano gani ang gina-require sa Ginoo sa aton, himuon ta gid Pastor, kay hindi gina siya, God is not, ano tong siling mo, it's not a God of joke. Oo. So, ara gid dira ang requirement sa Ginoo. So, He is showing Moses nga, just follow ang akon nga instructions, kay ara lang ko dira sa imo. So amo ni nga daw total surrender gid sa Ginoo ba? Total surrender gid nga I will do everything what I say. Kay ara lang ko diri sa imo. Ang isa pa gid nga ako ng punto diri. Kanami sa inyo mga punto man kag Sir Jan. Ang isa na akong punto kundi si Moses naman ko, who are you? Tisilang sa Ginoo, I am that I am. It's about Yahweh. Okay. And then ang Yahweh nga personality sang Ginoo is relationship. There is a covenant that was made between Abraham, Isaac and Jacob. See, to ina nga covenant was sealed by circumcision. Kay si Abraham mismo gani gin-circumcise siya. Iya ko galingon kag ang tanan nga mga male even servants nga under sa iyang roof. Sa ibalay. So isa na nga punto
nga nga circumcision was not just a joke in the eyes of God. Sa aton siguro daw kadagawa na siya. But the eyes of God is really something nga very crucial gid. So Moses took it for granted. Oh, naglakat siya nga wala iya ma-prepare ang iyang panimalay. So isa na. So may man kay si Sipora kaptik mga asawa. Immediately kuha dayon si Sipora sang knife kag gin circumcise ang iyang anak. Surgeon di may punto ka. Ibrante gali mga abyan mga kauturan no kita gali leader sang iya mga katawan. Yes, that's correct. May ara gid dapat gali sing perfect submission kag total obedience sa Ginoo. Seryoso gid gali ang Ginoo may tungod sa mga leadership. Yes, and that's correct. We must be a good model. Nga talanawon sang katawan. Mga kauturan way nakita time. Yes, but we hope we were able to share to you some background. Padayon kamo mga kauturan pagbasa sang istorya ni Moses. Kay amo ni ang atuntunan sa bilog nga trimestre tub-tub gid nga makasulod sila sa dutang Kanaan. Ako lang pangayuan una si Ma'am Joy sa iyang last word, and then si Sir John Deloy. Yes, Pastor. Seryoso gid ang Ginoo kung magtawag siya sa aton. Kag kung nabalaan na naton nga gintawag ta niya, dapat tumanon gid naton kung ano ang iyang gina-require sa aton. Kay isa ka seryoso nga bagay. Kag daw ang punishment sina hindi basta-basta kung if we take for granted we don't have to take for granted what God requires of us. Yes. Is Sir John D. Mga abyano, mga kauturan, kinahanglan gali ising pasensya dira sa bulotan sa Ginoo. May ara sang ibang tao nga 40 years, 80 years nga pag-train sa ila dira pa sila maging ready. So patience really matters sa bulotan sa Ginoo. Kag isa pagid mga kauturan, ang aton humility dira sa bulotan sa Ginoo, hindi dapat kita magpakita kita ang pinakasagad. Dapat gani aton ipakita nga unworthiness dira sa buluhaton sa Ginoo. Kag ikatatlo mga kauturan ang aton relasyon dira sa Ginoo kung kumusta dapat ang aton leksyon nagahambal nga mayara kita sing closeness kag intimacy dira sa Ginoo. Kag kaapat mga kauturan katapusan hindi na dapat naton pagpabayan kung mayara kita sing guilt sa aton kaugalingon about sang mga panghitabo sa nangligad sa aton kinabuhi, dapat aton saktuhon dira sa mata sang Ginoo. Yeah. Mga kauturan, dumdumon naton nga ang tion sang Ginoo, God's time is always the perfect time. Siguro mo silang si Moses, Lord, 80 na ko, gulang na ko, hindi na ko bagay nga magbalik sa Ehipto. But yet mga kauturan, wala sang late, wala sang early sa plano sang Ginoo. Sa hindi pa si Ma'am Joy magapangamuyo mga kauturan to close our study, ako na pasalamatan si Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Irwin and Dr. Ruda Hardenico, Alex Pehedero and Ma'am Gina Pehedero Ilumer, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Ido and Femidon Bandes, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iba Ladel Labalan Gascon, Marlubel Hirota Lorin, Ma'am Antipas Piedad, Pastor Phil and Marlene Peregrino, and Manang Helen Barbasa, and Manong Carding Mendoza. God bless you, amon mga sponsors. Ma'am Joy. Sige, Pastor, mag-aampo ta. Father in heaven, thank you so much for the learnings we have had. Thank you, Lord, that when you call us, you will equip us and also help us to be humble in you and always let us feel, let our minds and our hearts feel always with your spirit. Yes. And help us to always remember what you did to Moses and what you want him to remember, that you are a God who wants to have relationship with us, and you are a God whom we can call, whom we can be with always, because you want to save us, and above all, you want to save us from sin. And bless our audience too.
bless each one of us in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.